init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nakarigad sa oras nga
alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga, Western Visayas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang aparatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo. Martes kita sa karon ni adlaw, Banwa. Sa 18 kita sa bulan sang Oktobre tuig 2022. It's October 18 sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo and sa mga tagpalamati naton para sa aton nga Bombo Radio Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 68 days to go before Christmas. 68 dias na lang mga kabinan kag Pasko na. Grabe no, muna kadasi ka mga inadlaw ta. Lapit na lang gid yang Christmas. Kamusta na kamo kag sa mga kauturan gani naton no kag sa aton iyang mga kabombo sa subong iyang aga. Sa mga tagpalamati naton ang una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local kay October 18 so ika-18 naman nga adlaw nga selebrasyon sang Mascara Festival. Kag subong man ano ang assessment sa karon ika-18th day na inisubong ika-18 na kaadlaw sang selebrasyon iya mga kabiran sa Mascara Festival sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kamusta naman subong ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kag speaking iya sang syudad sang Bacolod, yara kita sa ginatawag nga cholera alert level diri sa may syudad matapos nga may yara iya sang siyam ka mga kaso. Pero ang banwa iya sang EB Magalona ti yara gid sa ginatawag nga cholera outbreak. Kag subong man speaking sa liwat sang syudad sang Bacolod sa mga kabombo naton ang ginaban diri ang mga pork products no. So sa aton iya nga market, kamusta dira? Sige. Kag subong man sa mga kauturan ta, dugang pa nga mga balita. So subong sa balita pungsud nun, oil price hike na naman kita. Big time oil price hike. No? So, sa mga tagpalamati naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no so big time naman ini siya nga oil price hike today. So chikeron man naton ha ang aton iya nga sitwasyon no diri iya sa may sa mga kauturan ta kag sa aton iya nga mga kabombo no diri iya sa may syudad iya sang Bacolod sa aton iya nga mga kauturan. Sige. So initanan ha ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga diri sa aton iya nga paratuntunan sa Bombo Reports First Edition sa mga kauturan kag sa aton iya nga mga tagpalamati. Alright, sige. So sa mga tagpalamati naton sa riwat, kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, subong iya nga aga. Chikero naton ha, una nga hugnat sa balita sang patrol. October 18, hambal na naton gani. Ika-18 ini nga adlaw sang aton iya nga selebrasyon sang Mascara Festival
So kamusta na ang aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod, no? Kamustahon naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Unahon naton so sa sitwasyon naton subong sa may palibot naton sang syudad sang Bacolod. Kamusta na kamudra sa mga kabombo naton? Nakapang mascara na kita, naka-enjoy na kita sa Mascara Festival. Subong ya, galing ti duga ulan-ulan man no. Ang ginapangamuyo lang gidriya nga hindi iya magsigis ang ni gani sang inulan sa aton bala kay syempre ang mga kauturan naton niya, especially ang ara nga mga nagabaligya bala. So apektado maning ila sini iya nga mga baligya. So checkeron ta abi no sa mga kauturan ta, kamusta subong? Sa pihak nga linya, checkeron nato ng unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bamboan, good morning. Live naman kita diri subong sa sa New Government Center ako sa Bacolod City Government Center. So diri naman kita sa mga kiosko diri sa NGC Bamboan ti subong mayari naman kita diri nga naabtan nga nagapanghimos na Bamboan kay ti until 3 AM man kamo diri sir. Ang inyo closing 3 AM. 3 AM. Okay, so until 3 AM man diri ang ila sini nga closing diri sa NGC Bamboan ti subong nagapanghimos ang may abtang ko diga panyapon bag ula ka mo kapanyapon sir. Panyapon na pamahaw na. Pamahaw na. Okay, pamahaw na. Advance sa Bamboan. So live kita diri kag sino gay pangalan naton sir? Si Romeo. Romeo, si Sir Romeo Bamboan. So po naton si Bamboan. So ato naman diri nato. Ato naman nga pagkamustahon kung kamusta diri ang ila siniya nga kita kung bala kung nagaulan na makabawi ini sila sa ila sini nga mga kita. So sir, kamusta ka mo diri? Subong do okay pa man kay hindi pa man ang highlights ang bagyo bla. Tapos kaling ma'am ang electric bla sa Sinico. Okay. Ga-burn out ka. Burn out din ang ma'am. Ano sa ano nga mga oras ka mo diri? Mga taga Las City sa gabi ga-burn out diri. Sa isa kasi man nakapila, last 2 week kapila. Kay do 2 weeks na kita nga naga-celebrate Mascara Festival. Sa sulod sa 2 weeks kapila mag-burn out. Every siguro sa isa ka semana siguro 4 days ga-burn out every day, every night. Oo. Every night. So pila ka mga oras? Pila ka mga oras nga naga-burn out? Mga butang ta 30 to 45 minutes. Okay. So kung amo na yan, damo na nakadanang inyo sini nga mga customers. Kung gusto ma'am damo man ma'am tapos kung sa hindi magid tamang kadamo gid nga mga customer. Ay So, burn out. Okay, amo na isa man ka rason bombo burn out. So sang nagdigan nga adlaw nagbunok ang madamoy nga ulan, kamusta sir? Or kagabi kay do nagbunok man mga alas 11 do damoy gid ang ulan? Kagabi galing ma'am, di off ko di ma'am, Okay. kaya wala ko di gabi mo. Pero Kasi- nagdigan adlaw. Ligan na adlaw ya, Kamusta? doon hindi magid tanto gid ka ano gid Wala mo ka ba naapektuhan? wala magid ka mayo kay TikTok gid. Oo. Damo Nga customer. sir, kay tungod nga madamol man ang ulan, wala ka man naapektuhan, damo ka mo Japon customers. May ara man na damo, may ara man na gamay lang ang mga tao, jutay lang. So sir, kung weekdays, estimated yung nga kita, mabawi nyo? Weekdays? Sa sunod sa 2 weeks nga Mascara Festival. Siguro sa akon sa pagkuminsar, siguro Bawi man. may bawi lang kami, gamay lang ma'am. Like, Gamay lang. Bombo Gamay Carla, bawi. ka-average Yes. sila benta kada gabi, mga how much? Mga pilabi kada gabi, sir. Estimated lang. Hindi ko ka Oo. kay ano ko di, kay Gaban ako pa. Tagaluto. luto, inasal di Pero ma'am. kung sa imo nga pag nato, sir, maka 15 man ka mo kung weekdays. Makabawi ka mo? Ano nga day ka mo makabawi? Weekends o kunara ka mo sa weekdays? Ano kami, every Friday, kasi Saturday lang gid. Amo lang gid nga. Mga pilabi, sir. Estimated. Makalabot Pila mo ka 40. inasal nga Kalabot manok kami ang siguro mga mapaubos? 10 to ano lang, 15. 10 to 15. Friday, Saturday. Friday, Saturday. Oh, okay. So mga pila ka manok, ka sticks, baser ang inyo, sini nga mapaubos? Mga siguro ang paa, kag ang pitso, ibutang tabi,
30 to 40. Mga tagpila manok. na siya. Serving. Amon ang paa 30, Okay. 130. Tapos ang pitso 135 pero may rice na sa ma'am. Ah, okay. So ang pitso, dira na ka mo ga rice. May only rice man diri, sir. Sa mga piyak lang namon, na mga tupad lang namon, may only rice man din. Pero amon di only rice. Pero sulit man. Oh, solid mo. Sulit gid bamboan no. Ti bamboan ti amo na diring ila 30 to 40 ka manok ang ila sini nga mapaubos o kon inasal bamboan no ti patso lang na kag paa. May mga ano man, may mga wings man, mga niog, tapos may mga baboy man. Okay, sari-sari. Sari-sari ma'am. Kami mga isda mga mo diri. May haraman isda man, may shrimp man kami. Okay. So, bamboan, concert, pila na ka mo diri nag-upod sa mga kiosk kada festival? Pila na ka tuig? Bago pa man lang di kami nag-ano di. Subong, last Subong. year nagbutang man ka mo. Ga-kiosk man ka mo kung kada festival. Subong ma'am, first pa lang naman. First time niyo lang. First time pa lang naman na Din dampi sila nagbaligya Bumbukarla. diri. Bamboan? Din sila dampi ni sa kilid, sa likod. Yes, there is sa may kilid, lapit bamboan sa isa ka BPO. Ti ano gid na da ng entrada gid bulubintaha sa ila? So, kay diri ka mo sir sa kilid, gid, bulubintaha man sa inyo. Galing bamboan, ti damo, diri sila, Oo, no? damo man sila, no? Kakompetensya. Pero bintaha, mas okay, makabawi. Siguro sa may binta man kami everyday ma'am. Mo lang ginangamon ko ma'am, makabinta lang gid. Pinaka-importante, may benta. Importante may binta lang gid everyday. Kagabi Good night. Lunes, Bumbukarla, ang upod bala ni sir nga naka-black, may mga upod man Yes. siya. Kagabi Oo. Lunes, damo tabo. Try naton, sir, no? Asay mo mo, pod, wala ka diri ka, ay, nagaluto, ikaw kagabi, or wala, ikaw diri kagabi. Kagabi wala. Wala. Sige, ari, happy out pod. So, sir, ti kamusta? Diri ang inyo, sa mga kita kagabi, sir. Damo ka mo mga customers. Yo, tayo mo lang sininga maaga. Sa kagabi. Yo, tayo mo lang mga customer mo sininga gabi. Ay, dutay lang. Kung Lunes, Jutay lang yun. jutay. Kung lunes, dutay. O kung lunes, jutay. Ano pinakadamo? Sabado, Sabado. Sa Domingo, kay golunulan mo. Sige, jutay lang kitang customer sa. So, sini nga Domingo, kamusta? Kay do nagdamot, gid ang ulan nato. Ang ulan diri. Hindi rin naman pong ganang ulan mo, te. Ano, mo gina. So, kamusta ang pagpadulong sa mga naga-bakal diri o kung kanto diri sa MGC? O kung nagakaon diri sa inyo? Okay man sila, kung iskang ginulan, makaon na sila. So, damo man, sa Domingo, Oo, kung Domingo, jutay mo lang. dutay lang sila. Okay. So, tagpila, galing renta nyo diri, sir? Pila, sir? 25. 25. Okay. So, parehas lang man sila gali abambaan dito sa area sang Makabawi. public plaza. So, pila ang 25, yes, sir? Pila ang kalapadon? Sang 30 by 20. 20 by 20. 20 by 20. So, medyo dako-dako diri abambaan, no? Oo. Kag makita diri naton nga ano ini siya canopy ini siya bamboan as area ya sang public plaza kawayan ginhimo nga kawayan bamboan. Oo, ti at least okay man Bumbukarla. Makabawi pa ni sila kay pila pa ka days towards the highlight. Yes, sakto gid isa ka semana, no. So good na subong ti ready naging kamo sir sa highlight. Gina-preparahan gina namon ng last day diri sa kwan sa NGC. Bastanting inasal nga manok. So bastante ang inasal nga manok. Kung ano, bastante magid. Mga atay kag batikulon. Atay kag batikulon kompleto. Kompleto kami din. Very good. So sa baboy, yes sir, kay ti sa area may sang spare Iloilo, ribs. may dito na may swine flu, no. Ti din kamo nagakuha baboy dili lang local. Dili lang gid sa aton din ang lugar sa Bacolod lang gid kami gakuha ang mga manok, baboy, amo lang gid. So kamusta ang orderanay? Ang orderanay nyo sa baboy, dutay o kun maka-supply gid sa inyo kada gabi? O saktuhan lang gid? Mun kuan supply toli kuan lang gid yang tama-tama lang gid. Estimate sakto lang gid na estimate man lang namon.
Okay, kung anong order nyo, gina-providean kay gikan mo nila, wala iya sang gambal nga wala na kami stock, doon mo na. May ara man ng iba ng mga gambal na wala kami stock sa ngamon ni pero may ari kami sa ngamon ni stock. Sa baboy na, sa unod. Anong kalabanan diri nga bakal, kid? Manok kid ma'am. Manok. Manok. Sa baboy, hindi. May ara man maubos ang baboy. Pero manok, kid siya. Manok gid ang laban. Ti basta inasal nga manok, ti bakulod ginaya bomboano. So sir, aside diri no sa inyo sini nga kiosk, may ara pag mo iban nga business. Ang inyo sini. Kon ang kiosk nga ni may business, sir. May restaurant. Sa next week ma-open kami sa Kwan sa Lacson. Oo. Tubang Tubang Bongbongs. Kay ma-open na next week or sini na nga semana? Sa 24. Sa 21. This week na. This week. Maano ka mo to nga day ma-open? 20 siguro, 20. Maplastar na ka mo to? Plastar kami sa Lacson. Okay. Ano yung pangalan sa inyo? Sini nga kiosk? District 32, ma'am. District 32. Sino Okay, tagiya? so Ara dang tagiya? Bambuan? Ang tagiya sino? Mga ano ni sila? Nagayo lang sa Bambuan, hindi lang siya magpa-interview. Okay. Pero ara da ang tagiya. Ari din siya. Kaya nagapanghimos na sila Bambuan. Si ma'am, kita ko si ma'am. Pilas Ato lang si ma'am. bilog ang nag-ano Bongo Carla? Pila ka mo diri ka bilog, sir? Ay, naglakad si ma'am. Pila ka mo diri ka bilog, sir, nga naga 5 kami kabilog ng lobrad eh. Tapos ang amon si sir to tagiya. si Sir ang Kwan, Si 5 sir. ka mo ka bilog. empleyado. Lima, yung Bambuan. hatagan sila opportunity nga makatrabaho, Bongo Carla. Amo gid sakto gid gani Bambuan no. Mayo man ni gani sa sulod sa 23 sa diya sa Bambuan. Oo, Ang may ato trabaho sila nga mga sila. kauturan, may ara gid sa nga trabaho no kay everyday gid siya may ara gid ini sila sang kita kag everyday may ubra ini sila Bambuan. Ti Mayo gid no. Bombo Carla, pasalamat kita kanday sir nga ara padira nga pisar Yes. kapoy-kapoy na ni sila Yes. no. Magapanghimos na sila masarado kay mabukas naman sa hapon. Yes, karon sa hapon naman ang ila sini nga pagbukas. So sir, since day 1 kamo ginang bantay. Wala suko-suko. Wala ma'am. Ayun kita. Wala suko ay Bambuan no ti ikapila na nga adlaw subong 18 ika-18 na nga adlaw subong. So sila gid sa gihapon stay strong ini sila sa gihapon sa pag bantay diri sa ila sini nga mga kiosko Bambuan. Pero didto Bombo Carla, anong assessment kay natapos na gid man isa ka semana? No, salamat dira kanday Sir Yes. Bombo Carla ha. Yes, Pero so thank you so much gid sir. Oo. Salamat gid. ano Yes, sa ang Bambuan. assessment sa panaad Bombo Carla? Yes, sa Bambuan. So, nangin malinong kag matawhay ang pagselebrar sa maskara sa panaad Bambuan no, last October 10 to 16 Bambuan. So, wala sang recorded nga mga insidente nga nagalunta dito sa area sang panaad. Di nag-enjoy man ang aton sini nga makauturan kay tungod nga madamo sang mga kaladtuan dito Bambuan no, do parehas na lang nga nagbisita ka sa Negros Ocon sa kabilugan no sa city, municipality kag city sa Negros Occidental kay ti ang aton sini nga mga LGU sa Negros Occidental nag-effort ini sila ang design na ng ila sini nga mga mambala naton nga mga na nila no kiosk man to nila dito sa area sa nga panaad Bambuan. So suno kay Police Lieutenant Jody Cesa Catalogo Bambuan. So ini relatively peaceful ang naging pagpatigayon sa nga selebrasyon sa Panaad Park and Stadium in connection sa Bacolod Mascara Festival 2022 Bambuan. So ang NOCPO personnel ay sini nga gin-augment sa selebrasyon magluwas lamang sa isolated case nga meron sang pagpangawat nga na-record sa katapusan nga adlaw sa nga selebrasyon. So pahayag ni Catalogo nga may isa ka persona nga nag-report nga nadulang iya sining gamit nga ginhamtang sa isa ka booth sa panaad kag ulihin na lang sini nga natulupangdan nga gingkawat inna ini sang wala matumod nga suspetsado Bambuan. So ang insidente okon ang biktima Bambuan so nagpa-blatter ini siya agti sa gilayon man niya girespondehan man sang aton sini nga mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office. At the same time, ang area sa Police Station 7, kay sila diri ang malapit o kung malapit ini sila sa Panaad Park and Stadium Bambuan. So Bambuan, ang pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Lieutenant Julius Catalogo.
na-receive nga information that from the start 10 to 16 relatively peaceful in sa public safety and order natin sa Mascara sa Panaan Negros in relation sa Mascara Festival 2022. But we cannot deny that before month-end, supposed to be sa 16 lang that reported naman ini, may isa kay 8 focus crime na natabo sa may Panaan sa Negros. Ito sa celebration sa Mascara. Late reported mga accordingly sa complaint na natula ang iya nga mga gamit do sa isa ka post dito sa may Panaan kag na-discoveryan lang nila later atong mga valuables nila hindi na nila ma-recover kag hindi na nila makita. May mga amount na ginambal, we cannot deny but yet may record na nakapablatter man sila at the same time yet to be found kung ano katuod allegations sa mga valuables that were taken by unidentified suspect. Assessment natin in general, di Mascara sa Panaan, di relatively peaceful ma'am but amo to may nangambal ko kagina nga may ara kita isa ka incident nga focus time allegedly death incident nga nadula ang mga valuables dito sa one of the boss dito sa Mascara. But in general, when it comes to the public safety and order sa naton nga mga goers dito, wala kita sa may na-record nga mga iba nga mga incidente aside sa mo isang isa ka isolated case of death incident allegedly nga gipa-record sa isa ka biktima. Napakita man nato na yung successful lang nato nga security time personal nga gin-augment nato mga personnel nato sa provincial office. So always na ari na sila sa mga nagbalik na di sila ma'am sa ilang mga respective offices na nag-duty. Balik na sa return to work na sila ma'am after from the temporary detailed duty dito sa may Panaan sa Negros. So ang aton di nga pag-interpret napakita ng successful lang aton nga security plan is not only for the prowess and the same time hardship or efforts ng aton makapulisan but it's also we have to acknowledge the participation and submission at the same time sa pag-obey sa aton nga mga standards at the same time sa cooperation sa mga nagkakadto dito sa may Panaan na sila mismo ang nagkapakita nga they're trying to follow the instructions ng aton nga makapulisan dito and eventually sila man mismo they conduct themselves while they're going dito sa may Panaan sa Negros. All the while, the participation ng aton nga public goers are most likely ang mga ginalantaw naton nga that is why na-achieve naton ang malinong kag matawhay nga pagselebra sa Mascara sa Panaan sa Negros. Very good. Gid Bombo Carla. Ang aton lang dribla Bombo Carla nga selebrasyon lang, sadya-sadya lang. Tika namin man sang Mascara sa Panaan, no? Apisar 1 week lang. Natagan man to opportunity mga kauturan ta nakalagaw man to and then diri sa government center. Ati okay gid ginapangamuyuan ta na Bombo Carla nga hasta sa highlight mag zero casualty kita. Why sang sagi maoy-maoy kay ang security ta do sa kadamo gid nga mga pulis subong Bombo Carla? Yes, sakto gid Bombo nagdangat sa 1,000 plus ka mga kapulisan ang nag-augment diri from PRO6 Bomboan at the same time gikan man sa Negros Occidental Police Provincial Office di way labot dira may mga kapulisan kita ara sa BCPO kag mga multipliers Bomboan so mo na gani nga kada corner bisan diri sa NGC makita naton nga kada corner may mga kapulisan na Bomboan body ini sila so at least bala Bomboan ang aton sini nga safety ara gid for 23 days Bomboan. Yes, okay, sige. Bombo Carla, antes ka mag-extra, okay man why nagapanalithi, why nagaulan subong? So far Bomboan subong ti nagapanalithi pero malipis lang gid nga pagpanalithi Bomboan. Okay. So expectaron ta naman ang pagbubo sa nga madamol nga ulan. So muna lang na Bomboan, mandala na lang kita sa aton sini nga panaming sa lawas para at least nga hindi kita makabatsyag sa nga trangkaso Bomboan kay do subong do nagalain-lain naton sini nga tingog Bomboan may mga trangkaso kay matalatihan ka bala kadelikado gid na Bombo Carla. Yes, sakto gid Bomboan na expected na maka-experience kita sina kagati pero dapat kita preparado gid kita Bomboan hindi kita mabag down kanugon sa nga pagselebrar naton sa Mascara Festival kung kita nagabatsyag Bomboan. Correct. Salamat gid Bombo Carla. Yes, sa Bomboan, gikan diri sa Bacolod City Government Center, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Una, nga hugnat sa balita, gindaron sa aton subong iyang aga. Diri sa Bombo Report sa First Edition. Ang mga negosyante do driver man sa jeep permi perde. O mag-interview kita na kasakadte kasakadamo baligya 15K chika basi gina bakal
Mga kauturan nato na bala. Na ang 15K, 200 na naka-petso pack. Mapaubos mo 200 ka petso pack, 15K or 25K. Mabawi mo na ang imo nga ano ni gani, baligya ang imo sa nga renta, no? Kung magnegosyo ka, hindi mayo maghambal ka permi law of attraction is applied. Oo, dapat bawi makabawi gid, no? Certified amo gid na, no? Amo na sa mga negosyante, no? Basta negosyante, ang interview nyo, ilan na iya permi sabat na perdi, wala na iya daog. Okay. Sir Eric, no? Pero dapat sa mga naganegosyo tuod na inablang hambalon ta madaog ta or makabawi gid taya, makaginansya ta kay para makaginansya gid ta. Pero in fairness, maski kaulan kag talithi, no, makadto gid mga kauturan naton malagaw gid mako mga for 2 years. Wala na ka pang maskara nga daan, wala ka nakalagaw-lagaw. So, apisar kahapon Monday, pero may malagaw gid na iya gyapon, no? That's why amo na blang punto naton dire ang Mascara Festival Celebration naton. Ginapasalamatan naton ang 18 kadlaw. Nganin tawhay man gid sa tuod lang kag malinong. Hinahambal naton why na sa may nagamaoy, why na sang gapanggamo, no? Dapat man gid, no? Kay nga hindi tayo gusto gamo subong, no? Linong lang dapat ang aton iya nga selebrasyon sang Mascara Festival. That is very, very important nga mangin malinong lang aton iya nga selebrasyon. Kay ang festival nga ni kita mo, damo gani ang nahatagan blas ang opportunity sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo nga makatrabaho. Sa kadamo-damo, sobra ni 80 sobrang kiosko sa government center, sobra isa kagato sa plaza, may dito pa. Let's say for example, may 300 ka kiosko more or less dara na da sa Baywalk, sa government center, sa plaza. So why nalabot sa panaad kiti may mga pavilion. So could you imagine man ang mahatagan snibla nga employment apisar sa amula ni kalipot nga tiyempo. So meaning gagiho may kwarta sa tion sang festival, nagagiho ang kwarta, no? So, economically speaking, manami ni sa aton. That's why, amo nang bentaha man sa tiyon sang festival nga, hindi lang man nga sadya-sadya lang, no? Ultimo, mga balbla naton nga manog balot, manog mani, okay gid ni, no? Nagabulo brigya, maski brigya kada dulce, cholo-changge ka jutay, no? Bentaha ni tricycle driver, jeepney drivers. So, bintaha kayo ang festival. That's why sang nag-open ang panaad, di why man niya problema. Kaya okay gid siya tanan mabuhi mo, amo gid na iya, no? Sa mga kauturan naton, that is why ang aton diri nga punto, ang pinaka-importante tanan, linong lang, no? Linong lang, why sang duroga mo, especially may augmentation diri nga daan ang aton niya nga PNP. Ang aton nga presidente sa ang pungsod Pilipinas, no, si President Bongbong Marcos kag ang First Family sa sini nga semana magabisita ang isa sa ginatanaw gani diri si Liza Marcos Araneta, ang First Lady bla naton si Attorney Liza Araneta Marcos, no. So posible buwas amo nang ginatanaw nga yari siya sa Mascara Queen competition ang isa man sa ginabantayan nga Miss Bacolod Mascara. No? So, mauna na siya. So, ay patakahibalo kung saan uya maabot ang presidente naton, but definitely, yara gid sa schedule nga maabot diri ang presidente sa pungsod Pilipinas. So, amo na nga aton, linong lang niya ang festival, no? Why lang niya sang problema nga sinadya lang tayo tanan, no? Ang street and arena dance competition will be tomorrow sa Domingo nga adlaw, no? So amo nang pinaka-highlight mayara pasang electric mascara. So amo ni mga balantayan naton subong na ni nga semana
kadasig lang gid dyan, no? Dugay-dugay gani. Duway lang gigita yak baloya, dugay-dugay ma. Tapos naman ang Mascara Festival. Din sa mga kauturan tayo nag-enjoy gid. So, bunga mo lang na, traffic, kabalo naman kita, maka-adjustment kita tanan, ha? Hindi naman kita dapat mag-gumod-gumod. Kaya amo ginaya ako may festival. That's very normal. Pag abot alas 4, alas 3 sa hapon, may mga closure na sa dalan. So, aware na kitas na. Di ko magpauli kita sa aton ya tagsa ka mga panimalay. Kabalo na gid kita nga sang una, let's say makagwa ka sa opisina mo alas 4, alas 5, makabot ka sa balay mo sa una after 30 minutes, the most 1 hour. Subong medyo madubli ang oras, magulugabihan ka, especially kung balang gasakay ka sa di pang pasahero nga salakyan, no? Pero that's okay. Kita man tanan, no, sa festival para man sa aton tanan ng Mascara Festival. The time nga maka-enjoy kita tanan. Okay? Sige, ayos na da. Ma-pause kita for a while. Pagbalik ta, diskusyonan tanang importante man ang cholera, no? May outbreak sa banwa sang EB Magalona. We have to be mindful sang sitwasyon naton. May outbreak sa banwa sang EB Magalona. Mayara iya sang alert level sa aton driya sa may syudad sa Bacolod. So, diskusyonan naton sa aton lang nga pagpanumbalik. Deleng gid ha, standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Diri lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo nga kaupod subong iyang aga Bomboan Sindol Sorilia. Sige, sa mga kauturan kag sa mga tagpalamati naton sa dugang paiya nga mga balita nga aton diskusyonan. By the way, Ariho, dali lang gid na amo gid ning typical nga obra sa mga Amerikano, bomboan ang giyera daw fiesta ina sa giyera may kwarta same sa mas Carabao speaking sang giyera. Ariho, why gid ya naga pahuway ang Russia, no? Padayon gid siya gyapon nga naga pangatake. Di ang Russia kag ang speaking blasanggera, ang Russia kag ang Ukraine, amo man gyapon. Sa pinaka-latest, ang Russia ginatake, no? Ang capital ang Kiev amo ning capital sang Ukraine, no? So with Iranian made nga mga drones nan which explode on impact. So, grabe. So, amo na sa pinaka-latest. So, at least 4 killed sa Russian drone strikes. Muning hibaloon, pag naton to sa aton, iyang, muning pinaka-latest. Why gijaya? Sa tutuod, why gijaya nagauntat ya ang Russia? Do that's why nga do, hindi mo bla maintindihan, ano gijang pinakapunto diri ni Russian President Vladimir Putin. Why nagitaya na sa Jahan? Kaya nga, pwede niya gidyaya nga kay siya gidya ang Russia sa totoo lang sa sitwasyon. Although, kadamo man siya sa ginahambal nga amo ni, nga ano ni gani, siya biktima, aman ni, hindi niya man ni. Pero, kung tanawon mo sa subong sa sitwasyon, siya yung aggressor. So, ining mga pagpalupad sang drone, ining pagpakatake niya sa Ukraine, pwede niya niya punggan. Kay nakitaan taman for how many months? Pila na? 7? 8 ka bulan? Dugay-dugay may isa na katuig. So sige-sige gidjayang pagpangatake. Amo gining subo sa sitwasyon subong. No, ara naman 4 naman ang mga nagkalamatay. So, hindi, that's why nga wonder kita, hindi niya san upan niya matapos man. Pila pa ka bulan or tuig pa agwan tahon, kita tanan apektado. Dugay-dugay balikan ta naman si Bombo Carla kay taas naman presyo sang gatong. Ti mga contributing, dugay-dugay Bombo Anthony, mga contributing factor man ni. Dibla, number 1, ining away sang Russia kag sang Ukraine, ang padayon nga aggression, no, sang Ukraine sa Russia, amo gining isaman sa mga rason. Sakon nga ang presyo sang gatong, taway pa niya gapahimuyong. Diba sulon tang gobyerno tas ang Pilipinas? Maybe, ang gobyerno makahimo nga paganagan pero hindi mo niya makontrol. Iyan isang, ni pagtawag, worldwide na ni siya ang factors ni sa kun nga amo ning aton iya nga sitwasyon sa mga kauturan naton kay sa aton yung mga kabombo. So amo na bala? So paano man mahimuyong man? San upa? Saan upa ning matapos ang gamo nga ini kay kita, hindi lang yung Russia kag ang Ukraine, di ba? Ma-agree ka mo sa mga kauturan naton? It's not only Russia nor Ukraine ang affected sining ininaway, but kita tanan. Worldwide. Inflation ta puwerte. Gatong gasinaka. No? Subong naman niya adlaw, all big time oil price hike. So amo ina
sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Amo ginining sitwasyon sa aton diriya sa bugos nga kalibutan. Kag way na ta nalipay sining nga aton nga sitwasyon, sino man na nanamian sini. No? Pero speaking sang patay, balik ta bala na sa local ta. Niyang Russia kag ang Ukraine way na niya katapusan diri sa aton sa local ta ho. Sa aton local ho. Cholera outbreak. Kita nga mga pumuluyo, dapat ma-aware gid kita sining outbreak ni sa cholera. Magduwas ni sa pangkalibutanon nga problema naton. Iniya malikawan tani pinagi gid sa gyapon sa hygiene tagid kag mangin mahinlo gid kita. Tiyamakon mo ang EB Magalona. Ang banwas ang EB Magalona nagdeklarar sang cholera outbreak sa 3 ka mga barangays di sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kay may 12 sila ka kaso kag duha gid ang deaths, duha ang patay. So that is why ini nga cholera outbreak gindeklarar hambal na naton sa 3 ka mga barangay sa EB Magalona, Negros Occidental kahapon ning adlaw October 17. After 4 cases sang waterborne disease including 1 death sa Banwa. So ang cholera cases sa Negros Occidental, meaning sa bugos nga Negros, according sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, naglabot na sa 12 kag duha ang patay. Halina siya nga kaso from September 26 to October 17 kahapon. Kag ang ginambal diri sa mga coastal villages, attention, sa mga coastal villages sang 3rd District of Negros Occidental. Aside from the 4 cases sa EB Magalona, sa mga kabombo naton, Silay City also had 5 confirmed cholera cases. Kag isa man ang patay. In short, duha tanan kay isa sa Silay, isa sa EB Magalona. Talisay City may duha ka kaso. Victoria City isa. So, anong ang ginhimo diri sang Provincial Health Office? So, ang hambal diri sang Provincial Health Office ni Dr. Ernel Tumimbang. Ang first batch sang 10 water samples gagin padala sa Research Institute for Tropical Medicine. Isa sa barangay Batay, EB Magalona, tested positive sa cholera. 9 others for iban pa nga waterborne diseases nga maka-cause iya sang acute cause iya sang acute diarrhea. About pulo ka additional water samples have been sent sa RITM para sa testing sa Research Institute for Tropical Medicine. Ang sa EB Magalona, ang hambal gani ni Mayor Marvin Malacon, gindeklarar niya ang cholera outbreak sa barangay Batia, bumuan sa ni, poblasyon sa barangay 3, kag sa Tanza sa EB Magalona. Kahapon, so amuning 3 gid ka barangay. Ang na-record, duha ka cholera cases sa Tanza, kung sa din tiyang isaya patay gid. Ang isa ka case sa barangay Batia, kag sa poblasyon 3. Iti ang fatality nga ini bilang background sa mga kauturan naton kay sa aton yung mga kabombo. 37 anyos, lalaki, nagikan sa Hacienda Manalo 5 sa barangay Tanza. Batya, ay salamat gid pa. Amo na gali, Batya. Okay. Sir Eric, Batya. Batya, barangay Batya sa EB Magalona. Oo. So 37 anyos ni siya ang napatay. Lalaki. Taga Hacienda Manalo, Barangay Tanza.
napatay sang ang kabangdanan sa iya nga kamatayon, septic shock from isa ka sa infectious nga diarrhea kag severe nga dehydration. Suka pandibanggid ni siya. On October 11, after nga na-admit siya sa Teresita L. Halandoni Provincial Hospital, the day before, tinagtaliwan siya, isa ka adlaw, pagka the following day, taliwan siya. Ang iban pagid nga naiguan or nagkakoleraman sa 60 anyos lalaki, also, taga Hacienda, Manalo, isa ka 2-year-old boy pagid from Barangay 3, kay isa ka 30 anyos nga babayi sa Sitio Tinapok sa Barangay Batya. Okay? So, ginbisit na kakadto sila sa lugar kung saan may positibo nga cholera nga na-detect. So, dapat amugid na. Ang gina-advise sang Provincial Health, sang City Health Office, Provincial Health Office, sang Department of Health, amugid niya number 1, tandaan naton. Ang pagkaon, kag ang tubig nga gina-consume naton, dapat tinlo. Okay? Tinlo. Dapat, kung mag-inom kita, di ba dapat tubig nga ginainom naton, siguradoon tang tap water, ang ginainom tang tubig tinlo, no? Ang drinking water naton, kag, ni gani pagtawag? Halin sa mga water refilling stations, pero, siguraduho naton nga ang inang mga water refilling stations may permit nga nakaagi sa bacteriological test. Dili sa Bacolod may 4 na ginsarado nga mga water filling stations sa kadamo, no? Sa gin-report naton bala sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So kay man dira gid dapat safe gid dumduman ko naman. Although nagpinatawaray naman touch ta lang jutay. Kaya nagpinatawaray naman ato. Dumduman nyo tong biker blang nga dako ito gani man yung issue nga pinainom niya sang may go nga tubig nga damo halang bla kung tawgon joke. Halin sa turugban ti may karabaw pa to that's big no kay ginambal sa aton inom kita gani water refilling station gani nga inom naton sigurado pa na sang aton nga City Health nga na check gid na nila naka-undergo sa bacteriological test. Tapos mapainom ka lang tubig galin sa turugban. O nagpinatawaray na to pero hindi ta paghimuon. Kaya ang ginahambal gani ang ginakonsumo naton nga tubig or may mga bubon man dira dapat na chlorination na or na na ganing pagtawag ang term sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton. Dapat na sigurado gid nga matinlo bala, no? Sa mga kauturan dapat na subject na siya sa chlorination. Na subject sa chlorination. So, dapat amugid na. So, hindi iya basta-basta. No? Ang mga water refilling stations, tinag-inspeksyon ang City Health, kundi direya sa aton sa siyudad sa Bacolod. May siyam kakaso, ang pinaka-latest. No? May siyam kakaso. Subong ang mga water refilling stations. There are 118 water refilling stations without permit. Sa 118, 4 na itong na-close down, 114 operation were temporarily suspended until nga makakuha sila sang permit. Pero 4 gidya sirado gidya. No? 118 ang mga wala iyasang permit ti ari pagid kundi siyam ang kaso. Gina-validate ni Subong ni Dr. Carmela Hensole ang ikapulo nga posible nga cholera case sa Bacolod. No, kay kundi 9 ang gindeklarar kahapon sang City Health.
Pero ang ika-10th nga case, wala pa gid sila kay balo sang final data. Why pa gid sila kay balo kay ang City Health Office ginakumpirmar nila nga ang ining ikapulo ka kaso. No? So, meaning siyam gid ang kaso sang cholera. So, ang na-confirm nga may mga kaso, Sumag, Granada, may tagduha na sila ka kaso, while ang Mansilingan, Alihis, Tangob, Barangay 40, isa-isa ka kaso. Okay? So, wala man isang clustering of cases. 9 gid ang kaso naton sang cholera man sa Bacolod. So that is why sa mga kauturan naton, we have to be very careful. Ano lang gid pag matinlo lang gid sa aton iyang pagpanggawi amo nang pinaka-importante. No? Mangin matinlo lang gid kita sa mga ginainom ta nga tubig, make sure tagid ang mga bubon nga ginakuhaan ta sang tubig. No? Ang mga bomba, layo gid na, should be 25 meters away sa toilet or sa mga basura nan. So amo lang gid na So reminder, no? Ang pag mangin mahindo naton actually ang tanan ni pareho ning mga dengue, mga amos na mga leptospirosis ang panakasekreto dapat tinlo lang gid sa aton yang palibot para malikawan tani as much as possible. Okay? Sige. Ayos na kita dira ha. Diri kita anay sa oil price, big time naman bla nga oil price cycle. Si Bombo Carla May Defensor, chikero naton, duga nga balita sang patrol. Tiara na sa mga gasoline stations. Bawdo, wiit naman ta jutay, hindi lang jutay. Kaya do medyo dako-dako, kaya do ka big time price hike ning ginapatuman today. Today, sa diesel nga dan, 2 pesos and 70 centavos. Kung mag-rollback, do haloson magpiso. Pero kung mag-hike gani, ang gasolina at least do 80 centimos. Pero ang diesel kang kerosene, sobra gini, lapit na ni 3 pesos. Sa dugang nga report, Bombo Carla, please go ahead. Pawaan live kita din sa mga sita ka gasolina country sa area sa Burgos sa public market. Malapit sa Burgos sa public market. Ito po nga pawaan ang presyohan ay kung saan katong bambuan at sa diesel 78 pesos and 75 centavos, sa silver 65 pesos and 85 centavos, sa platinum 66 pesos and 50 centavos, sa pancake by kerosene diri bambuan galupok 81 81 pesos and 31 centavos sa bambuan. So mali sa pong ang presyo diri sa Caltex diri malapit sa Burgos sa public market bambuan. Sa diin ang all price hike sa gasolina is 80 centavos ang taas, sa diesel 2 pesos and 70 pesos, sa kerosene naman 2 pesos and 90 centavos bambuan. Nagtako gito ang presyo sa gatong subong adlaw. So, take effect na dayon Bombo Carla sa mga gasoline stations kalabanan. Although mayara nga gasoline stations Bombo Carla, pero ining gasoline station nga nga permita nga ara kita kay nga 12 midnight ga change na sila presyo. Pero sa iban nga mga gas stations mayara tag 6 AM or medyo adlaw na. Pero subo ni Bombo Carla kay nga nagduha naman kita kasunod-sunod nga semana kag medyo dako-dako ang oil price hike, abita gani makapahuway na ta sa nagligad nga duga asod-asod nga nubo. Abugit sakbagit po nag-expect naman ang ato sing of kauturan yung mga drivers nga pasito subo pagit nga magsubo pagit po may posibilidad nga magdadangat ako sa subo sa 50 pesos pagbalik sa 50 pesos sa pampuan. So muna ang gina-expect na sa ato sing nga makauturan pero may duwa na kasi man about nagtaas is nag-oil price hike saya po po. Ahay. Pero why may mahimo kay matugong gid ta? Bombo Carla, mga utod ta nga mga drivers. Yes. Matugong gid gyapon di may lang gani may mascara festival? Sakto gid po po kay ang tawo padudong diri sa area sa siyudad sa Bacolod. Ibabawi-bawi gid ang
nga makauturan yung mga drivers sa mga nagataas ang gasolina mo ko anti sang nagbigan kada anti na experience ta naman ang amon nga presyo sang gatong mo ko ano kalibig nagsubo lang bigan kani naka-experience sa sang masubra sa 80 pesos mo ano so pag ano mampalalang gid kada dad naman kita nga daw amo na ang presyo kanay pero ati meron sa gyapon nga nagambal nga perde gid sila mo ko. Gani man te. Pero sa pihak nga bahin, Bombo Carla, may nagkapataya STL, kalibligya pa siya bo? Yes, Bombo, ano, so ini siya, nagkapataya sa STL, pero illegal, Bombo, ano. Illegal? Yes, Din siya illegal. nagkapataya? Yes, Bombo, hindi siya nagkapataya sa Purok Chichirica, Barangay East, sa Cantonese Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang kikilala kay George Pasman. George Pasman, 37 anyos, saka STL collector. Ini siya residente ini siya sa Purok Road, Barangay East Cantonese, Negros Occidental, Pamuan. So nakuhaan ini siya sa black ball pen, sub STL ticket, poteho, invalid nga STL ID, sa kasing bag, color blue, black wallet nga mayara sa nagkalain-lain nga ID card, duwa ka foreign currency bills, mayara sa 168 pesos nga kwarta o paano kon cash, tatlo ka heat shield transparent plastic sachet sang suspected sa book nagabugat ini 0.5 grams kag nagabalor 3,000 pesos. So ang suspetsado yari ini sa subong sa kustudiya sang Cantonese Municipal Police Station for proper disposition po. Dukat punto sa iya, Bombo Carla, kay nga illegal na nga daan ang STL, illegal pagid nga droga. Amogid. Sakto gid. Do ka hitting two birds with one stone ang ubra iya te. Tingo di preso siya. Amo gid sakto gid Bombo ano. Ang duwagin ka kaso iya sininga pag-atubangon amo ang pag engage sa illegal gambling kagat nakuhaan man ini sa sang illegal nga droga Bomboan. Samtang isa naman kalalaki ko pinagmaoy Bomboan sa may barangay Miranda Hiligaran Negros Occidental. Ang suspetsado drinking kalala kay Henry Maculada. Henry Maculada, 45 anyos, sa security guard kaga residente sa sitio Dinandan, Barangay Miranda, Hiligaran, Negros Occidental. So ang kapulisan sa Hiligaran Municipal Police Station nakabaton ini sila sang call nagikan sa concerned citizen na nagpabalo nga mayara sang nag-activate sang alarm and scandal Bomboan kag nagapang-threat sa iya sini nga mga katupad sa balay Bomboan kag mayara ini siya sang short firearm. So, sa gilayon girespondihan ini sa mga kapulisan kag nakuhaan ini siya sang isa ka may ginabitbit ini siya nga isa ka 9mm caliber pistol nga mayara sang isa ka 9mm caliber ammunition Bomboan. So ari ini sa subong sa kustudiya sa Hiligaran Municipal Police Station for proper disposition. Okay, sige. Bombo Carla, sige papanaliti. Bomboan subong so far naguntat naman ang pagpanaliti pero may makita naton sa sininga kalangitan gumabugat kita magulugal umon kita nga sininga kalangitan subong kagahon Bomboan. Sige. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Bomboan na mo ng report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Ito for all mapawan sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor sa dugang iyang report gindulon sa aton subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan te. Duay kita may mahimo big time price hike. No? So, amo naman yung ginpatuman sang mga oil firms, no? Pila iya ka mga oil companies ang nagpatuman sini, no? Subong adlaw Martes sa amo nang habalaton sa mga gasoline stations, depende ni siya, like may alas 6 aga, may alas 12, no? So, pero ang klaro lang dere, ang ginsaka naman sa gasolina, 80 sentimos kada litro. Sa kerosene, 2 pesos 80 centavos or 2 pesos and 90 centavos kada litro. Samtang ang big time oil price increase naman sa diesel man nga
2 pesos and 70 centavos kada litro. Ay, parte, no? So, tinano na lang niya man sa mga kabombo naton. No? Why pahuway? Why pahuway? Why pahuway ining pagsaka ni sang presyo? Manubo siya, dugay-dugay, saka naman. Gamay man lang na nga percentage ang production sang Russia kag Ukraine sang oil and gas sa kabilugan nga production sa bilog nga kalibutan ugaling ginahimo lang ina nga kabangdanan sang OPEC para mapasaka sang price basta may gera. Amo pagid na dang punto. That's true. Jutay nga porsyento. Although may epekto man gid. Pero balo ka kung isa mga negosyante ne, tsakto na. Sir Renzo, ang mga negosyante ne, kisa mamintaha bala sa sitwasyon. No? Mamintaha sa sitwasyon. Ina balang kita na may gulugera mo na ho. Ara, pagkadugay-dugay taas. Kita mo man na sa aton diri sa Pilipinas. Pag ko di ba maghambal nga may oil price pang kalibutan nun. Do matsyag mo do ina blang do amula na dako kadasig nga pagpus nga tos babaw dugay-dugay price hike man ta. That's why ang ginaduso bla gani nga i-review no dreya sa aton ipakita gid bla sa mga oil companies ngani nga galing kay kisa mo na hindi mo mabaso lang mga kauturan ta naghambal nagapamintaha sa sitwasyon mga negosyante nga iban hindi man tanan pero ti pamintaan mong sitwasyon kay may gera irason mo na lang saka dayon presyo sang gatong grabe inflation ta subong nga hindi iya maagwanta sa mga kauturan naton sa aton nga mga kabombo no ang inflation ta hindi iya maagwanta ginabula sa dalom tay-tay ng mga STL bla. Oy ara pa kamuda mga illegal na, no? Mga illegal tabi nga hilikoton pagpanguntatin nyo na. Yari na nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Kalibo, una kita. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag maayong aga gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod. Kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, doon nagka-problema naman kami diri sa cholera. Kay mayara sang cholera outbreak, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nga gindeklarar sa 3 ka mga barangay sa EB Magalona, diri sa Negros Occidental, kahapon, after may 4 ka mga kaso sang waterborne disease nga ining cholera, including 1 death sa sininga Banwa. And then, pero sa kabuusan nga Negros, may 12 ka mga kaso with 2 patay, kaya yung isang kapatay, hali naman iya sa may syudad sang Silay. No? So, mo nang problem subong diri, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kag even sa syudad sang Bacolod, ang City Health Office nagkonfirmar na sang 9 ka mga cases sang cholera. Di bala ang ginahambal dapat ang kampanya gid sa Department of Health sa aton nga City Health Office, ang Provincial Health Office naton mangin mahinlo kita, especially siguraduhon tang ang ginainom ta nga tubig ginagamit ta matinlo halin sa mga water refilling stations. May mga inspection diri sa amon nga water refilling stations sa pag-inspect 118 ang wala sang permit. Rason nga 4 gid ang ginpa-close down sang City Health, ang 114 temporarily suspended ang operation kay para lang makuha gid sila sang permit Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, ang isa pa gid ang syudad sa Bacolod upod ang probinsya sa Negros Occidental bala. Ang syudad kang sa Bacolod ginkonfirmar naman kahapon ni Secretary to the Mayor Attorney Joseph Chu nga nagaban man sa entry bala sa amon halindra sa inyo panay gimara sang mga pork products. So buhi man na nga baboy, naluto naman na or sa lata man na, hindi pwede hindi makasulod kay i-guard man namon diri ang amon nga probinsya kag syudad sa Bacolod sa swine flu nga ini. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kag subong man ika-18 na nga adlaw sang selebrasyon namon sa Mascara Festival sa gihapon. So far so good. Maulanon man ang tiyempo pila na ni kagabi pero ang mga hambas sa kiosko sige lang kay mabawi kami ilapit naman ang highlight kay sa Domingo na sa October 23 pero buwas posible mag-abot na diri sa syudad sa Bacolod kay buwas Miss Bacolod Mascara.
So maabot diri si ang possibility nga mag-akay hindi gid sila gusto bala nga i-confirm gid parts ng security, pero ang information maabot si First Lady Attorney Araneta or Attorney Liza Araneta Marcos. Taga diri nga daan sa amon ang Araneta. Sa kuan mo, ang mga routes nila taga Bago, taga Negros. Ti maabot siya kay isa siya sa judges nga ginahambal sa information kay gina-surprise man yung mga judges halin sa national sang Miss Bacolod Mascara 2022. Lamo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Madalagpuan aton nga balita diri sa syudad sa Rojas, kagbugos nga probinsya sang Capiz. Kapon nga adlaw ginkumpirmar sa amon nga provincial veterinarian with Dr. Lionel Abordo nga 99.9% nga accurate no ang screening test result sa 30 masobra 30 ka mga baboy nga nakitaan to nga positive sa African swine fever nga gin-test dira sa bahin sa regional office dira sa aton nga probinsya sang Iloilo. Ay sa to kay Dr. Abordo, apisar may 0.1% pa ni nga probability nga posible mag-negative ini kay ginpasa nila tong blood sample sa bahin sang national office sa Metro Manila nga posible mangi-negative ni, pero para sa iya dapat kabigo na sa aton nga local government unit nga positive sa ASF ang mga baboy dira sa Uton, Iloilo. Rason nga di gin-relay nila to sa amon nga gobernador, kag tiyang amon nga gobernador to ya wala sang wala sang iban nga gin-mention to sa iyang advisory at gin-confirm niya gito yang positive sa ASF ang masobra 30 to ka mga baboy sa isa ka farm dira sa Uton, Iloilo, kag ilayon nga nagmando nga magpatuma na sang stricto nga border checkpoints and controls sa mga borders naton Iloilo kag probinsya sang Capiz. So sa gihapon bawal na pumpulensi sa mga negosyante naton dira sa probinsya sang Iloilo nga magpasulod sang anuman nga sahig sang produkto, no? Livestock man, baboy or karne sang baboy o kon frozen pork products nagikan sa Iloilo pasulod diri sa probinsya sang Capiz. Samtang sa kapon man tong adlaw formal na nga nagpatigayon sang turnover ceremony no ang amon diri ang aton nga Police Regional Office 6 no sa pagpungko bilang panibagto provincial director sa amon nga Capiz sa Police Provincial Office with Police Colonel Jerome Afuyog Jr. magatalo sa kay Police Colonel Winston Dibilen nga nagserbe sa nga bilang provincial director sa amon nga Capiz PPO sa masobra siyam kabulan diri sa amon nga probinsya. Si Police Colonel Dibilen drama sign sa PRO 6 gintalusan sa sang datyan ay nagalinto sa PRO 9 sa Zamboanga si Police Colonel Jerome Fuyog Jr. Ang palapot man diri sang concern ang pila namon ka mga non-government organization with retired Colonel Joseph Virales diri sa stasyon sa Bombo Radio Rojas sa sining makaalarma na nga pagtaas sang tubig baha no kag halos tanan nga barangay or banwa diri sa probinsya sang Capiz basta gani mag inulan-ulan mabunok kapag ulan bisan nga itong bukid sang banwa sang Tapas ginabaha pa suno sa kay retired Colonel Virales nga dapat natutukan sa aton samon nga local government unit ang pagpatukod sang flood water exit o kung pagpatukod man sang daw kapriyo bala dirang kinubra nyo dati dira sa probinsya sang Iloilo man-made nga suba kay para sa ila hindi makaya na samon nga Panay River ang pagsuyop no alagyan nagaisanon nga suba diri sa Panay Island or diri sa probinsya sang Capiz nga ginadulugan sang tubig baha ati ang amon nga Panay River luwas na nagaisahanon manabaw pa ang iyang alagyan. That's why mahinay mag-subside ang tubig baha kag nagakos sang pagbaha sa pila ka mga areas diri sa probinsya sang Capiz.
uyak na ang ginahatag nga proposal sa aton nga sa ring mga non-government organization sa local government unit nga minado sila nga tamaan ka gastos cost alat da kinanglan gid sa nga pondo pero dako ang mabulig kung mapatukod ini magpatukod sa flood water exit o kung mag-ubra sang man-made na suba magabulig sa Panay River para ma-absorb kag mag-subside madali ining mga tubig baha nga matugay kaning magkubas kung mag-inulan-ulan diri sa probinsya sang Capiz. Isa ni kakaso sang pagpangawa to sa panwa sa President Rojas ang iyang ginкавatan pamilya pa sang iyang live-in partner at yung status ni sang ilang relationship iti suno man to sa Lenway ba na dakpan man matapos kita to sa CCTV footage unanay ginpost ni sa social media di gin-delete madason matapos nila nabalaan nga himata kali sang ilang himata man kaya ang iyang ginkawatan niya pamilya to sang iyang live-in partner iti nauyan to sila ang ginpablatter to nila anay sa police station tapos ang trace na kag nadakpan dito naklan-an nga himata kali sang ilang nga himata ining nagpangawat nagkuha sang tablet kag 3,000 pesos nga cash nga ginbawi man to dason sa nasabitang kawatan kag iyang rason para sa ilang kabataan. Nga man nagpinangawat katimo wala kimo naghulam sang kwarta diri sa amon nga magpamilya man kita kag. So far ang madalagwan amon nga balita diri sa Rojas City Capiz balik sa imo Bombolensi. Madamo nga salamat Bombo Rinante, Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri ginaduso sang isa ka SB member diri sa amon sa banwasang Kalibo nga mahatagan sang or makover man sang SSS ini nga mga contractual kag mga job order diri sa amon sa banwasang Kalibo. Pasi sa ginaduso nga resolusyon ni Sangguniang Bayan member Agosto Tolentino, gina-request si Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro nga i-cover sa Social Security System o kon SSS benefits ini nga mga contractual kag job order employees sang amon nga munisipyo sang banwasang Kalibo. Ti ginpaboran man ini ni Vice Mayor Cynthia de la Cruz kag ginasiling nga maayo kag makabulig ang ini nga nasambitan nga resolusyon pero apang kung wais ang pondo ang banwa para sa pag-implement subong nga tuig ti sa masunod nga tuig posible gid nga ma-implement ini nga proposisyon. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kagina sang aga-aga ginsikyar man sa amon nga patrol ang pila ka mga flower shop diri sa amon sa banwasang Kalibo, particular sa may Rojas Avenue Kalibo, duha ka semana na lang gid kag ini na nga piyesta minatay waay sang paghulag ang presyohan ay sang nagkalain-lain nga klase sang bulak diri sa amon sa banwasang Kalibo. Ti siling to sang isa ka flower shop or isa ka flower vendor nga si Rowena way man sang may pagsaka sang presyo sang ilang nga ginabaligya nga bulak duha ka semana na lang gid antes ini nga piyesta minatay bastante sigona ang ilang nga supply rason nga way man sang paghulag sa presyo. Samtang sa mga malagkuan man nga police report diri sa amon ay ti asod-asod diri ang mga krimen nga nagakinatabo diri sa amon sa probinsya sang Aklan sa nagkalain-lain nga banwa. Una diri, patay ang isa ka 29 anyos nga lalaki matapos nga makapilang beses nga ginbuno sang iya man nga kaugalingon nga igkampod sa may bahin sang barangay San Isidro sa banwasang Banga. Ini nga biktima ginkilala kay Michael Placido, residente sa barangay Mercedes Madalag. Samtang ang suspect man naging kilala kay Alan de la Cruz, 42 anyos kag residente sang barangay Dinabuan Sur, Banga. Ti ang rason to sang pamilya sang biktima, sining to sang pamilya sang biktima, ginabuno sang suspect ini nga biktima matapos nga una
nagainuman sila ga hulam tani isang motor ini nga biktima sa suspect apang waay pahulam. Ti paguli to ginlagas ang suspect kag siya man ang nagpanghandos nagpamuno sa ini nga biktima. Waay gali siya nagpahulam sa motor tapos ginbuno patay niya pa ang ini nga biktima. Samtang depensa man to sang suspect sa pag-interview sang Bombo Radio Kalibo siling niya to self-defense. Kay niabi kuno nga biktima nagapang nipa, no? Ginsinipa niya to abi ang gate kuno sang panimalay sang ilang amo ti ginawat niya tani, siningan niya to tani nga di tama na hindi na pagsipang ina nga gate. Depensa man niya sang suspect pang hindi ko na magpaawat ini nga biktima rason nga paulanan niya to sang pagpamuno nga rason man sang iya nga hinali nga kamatayon. Samtang dito man sa may bahin sang Banwa sang Libakaw, patay man ang asawa nga lalaki nga si Lord J. Gregorio, 44 anyos. Samtang padayon man niya na confined sa ospital ang iyang asawa nga si Cherry Ann Gregorio, 42 anyos, matapos nga ginlabo man sang ini nga suspect nga si Jomer Esto, 30 anyos, kag residente sang Barangay Handlod sa Banwa sang Libakaw. Siling to sang or base to sa initial nga investigation sa Ngamon nga Libakaw Municipal Police Station, gulpi lang to nga nagsaka ini nga suspect nga si Jomar Esto sa panimalaya sang mag-asawa nga si Lord G kag Cherry Ann Gregorio kag ginkuha to ang hinangiban no sa ilang kwarto sa ilang ginalugban kag ginkuha kag handos ginpanglabo ini nga mag-asawa. Ti may patal to nga lastro sa iya nga itsura sa ulo kag sa bibig gini nga lalaki nga si Lord J. Gregorio, rason nga ginbawian din sang iya nga hulam nga kinabuhi. Samtang ini nga si Cherry Ann padayon subong nga ginabulong sa amon nga Aklan Provincial Hospital. Amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Tinagmahal diri ho ang presyo sang bulak antes ang tigkalalag. Di madamo sa mga rason sa pagpataas sa presyo sang bulak. Lakip diri gani ang hindi maayong nga klima. Sa diin sa tion nga timabasang bulak, nagakadunot na ini sa tion nga mag-abot diri sa Iloilo. Timagluwas diri nagmahal man ang baligaanay sang bulak rason nga ginapasa nila ini sa mga customer. Di sa subong dari pigado gid ang baligaanay sang bulak dari sa amon kun ipaanggid sang nagliligad nga mga tinuig antes ang pag-igo sang pandemya. Ang isa ka set dari subong sang bulak sa amon mabakal sa presyo nga 150 pesos pataas. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita ti kahapon nga adlaw nagpagwa diri si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sang Executive Order 460 o kon an order implementing quarantine procedures and disease prevention and control measures against African swine fever in the province of Iloilo. Ini kasunod sang nagpositibo sa African swine fever, confirmed na iniya ngay nasaad na ini sa executive order sa nasambit nga gobernador. Nagpositive sa African swine fever ang swine specimen samples nga ginpadala sa Bureau of Animal Industry gikan sa may Bita Norte Oton. Isubo nga adlaw may ara sang swing implementation man sang tagsa ka mga checkpoint diri sa may probinsya sang Iloilo, specifically sa may Banwa sang Oton. Magapahamtang man diri sang border control checkpoint sang Iloilo City Government sa mga border barangays nga malapit sa Oton bilang tikang man agod nga malikawan ang paglapta sang African swine fever. De grabe no, sa amon diri may kaso na sang African swine fever. Pero ti dira sa may sa inyo dira Bomboan sa diin ni naghalin ang cholera man, ano gid ang rason nga dong nagdamo dira ang kaso sa inyo kasi contaminated ang mga tubig dira Bomboan? Gani man Bombo Lindsay kay amo ni diri sa Bacolod bala Bombo Lindsay, siyam nakakaso. Actually may gina-confirm pa rin ikapulo, pero so far hambal sang City Health siyam ka mga kaso. Di syempre ang ila bala dira no, ang sa mga bubon amo gid sina ang ginagamit bala nga tubig Bombo Lindsay. Tapos dito sa EB Magalona sa barangay Batcha, sa Poblacion 1 amo man ang source to sang ila tubig. Amo man ang
investigar dira no sa Provincial Health Office. Ang subo lang kay may duha gidyang patay, isa sa siyudad sang Silay kay isa sa EB Magalona. Bumbulinsi. Ti diri sa amon gamay lang man tuod diri ang kaso sang kolera kay ti kalabanan diri ang kaso acute gastroenteritis. Ti syempre mga bubon diri sa amon to sang damlag lang gipang siraduan ginabutangan sang chlorine kag may ara sang mga water refilling stations man nga ginpang sirado. O galing subong dawa ay naman na pati abi kay ting pamahog subong ara naman nga sa African swine fever. Di sa kapis dara bomborinante nagtotal ban man kamo dara ang inyong gobernador sa mga pork products sabi halin gid diri sa amon sa probinsya sang Iloilo. Baho Bombolensi no kapon to sa pag-interview ta bawal na gid no ang magpasulod ang aton nga mga negosyante ang mga kauturan dira sa probinsya sang Iloilo bisan di man nga halin areas basta sa probinsya sang Iloilo bawal magpasulod sang baboy, produkto sang baboy, livestock man dira o kon karne o kon mga frozen pork products. Di apektado ning amon nga mga negosyo diri ati kalabanan nga dahil sa pagcheckar namon diri sa merkado. Although ang supply sang karne namon diri is locally produced, no? Madamo kami sang mga grazers diri sa probinsya sang Capiz, pero ang amon nga mga frozen pork products kapareho sa chicharon, somay, ano pa dira ning longganisa, no? Ang nagahalin gid dira kalabanan sa probinsya sang Iloilo. At isunod sa amon nga or otoridad nga time to sign man sa amon nga mga local producers para dugang exposure para sa amon nga mga kauturan diri nga nagaproduce sang sining mga produkto. Pero bawal gidanay na magkuha sang supply sa probinsya sang Iloilo, Bombolensi. Sige. Ang Kalibo Bombo April, may executive order man kamo dira nga hindi pwede kasulod ang live pigs kag pork products nga halin diri gid sa bilog nga probinsya sang Iloilo? Oo, to be specific na lang siguro Bombolensi, ang amon gid nga probinsya sang Aklan, no? Hindi lang ang Kalibo, kundi bilog nga probinsya sang Aklan nagpagawa sa executive order ang amon nga Aklan governor pamagi kay Governor Joe Mera Flores nga totally ban Bombolensi, hindi lang Iloilo kundi ang mga kaiping namon nga mga probinsya kag syudad bawal na gid magpasulod sa amon buhi nga baboy fresh o kon processed meat, bawal na gid matapos gani ini nga kaso sang African swine fever dira sa inyo sa may bahin sang Uton Iloilo kay man suspected pa lang gani Bombolensi ang inyo ASF dira nag-alboroto na diri ang mga hog racers, no? Nagbinaligya na sila sa mga baboy kag nagpanawagan na sila nga dapat mag-take na sang aksyon ang amon nga provincial government para maagapan ini kay damo nga daan Bombolensi diri sa amon sa Banwa sang Kalibo, diri ang mga malagkuan nga mga nagaproduce sang longganisa, bala nyo man na ang mga kilalang producer sang longganisa diri sa aton sa Western Visayas. May mga establishment, may mga malagpo diri nga mga establishment diri sa Banwa sang Kalibo. Lipay man ang mga hog racers diri sa amon sa probinsya sang Aklan ay kay man sa isla sang Boracay kinahanglan gid nga masuplayan sang mga karne, nagtotally ban na kami umpisa pa sang suspected ang kaso sang ASF dira sa inyo sa Iloilo, Bombolensi. Pero kahapon na sugilanon taman si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag sa iya nga tono abi sa paghambala nga dapat kuntani kuno sa red zone area lang inigin specify nga sa Banwa lang bala sa amon diri sa may Banwa lang gid sa Uton kay ti amo lang man ina kunong ang infected zone. Ti didto gani sa may Gimarasahay. Pati to yang pahayag dari gani ni Vice Governor Edward Gando sa probinsya sang Guimaras bisan gani kuno ya ang mga luto na nga mga ang mga baboy, like for example abi ang adobo hindi kito ya pasugtan mo nga makasulod sa may probinsya sang Guimaras. Di imbes kung tani nga makaon dalon nyo patuya sa get together nyo abi magligo kamo to sa dagat ahay hindi gid pwede. Pati gani chicharon gin pabilin gin confiscate wala gid nakasakay sa motor bangka. Galing kay kung si Governor Defensor pa respetuho na lang ang ining mga executive orders sa mga local government units sa mga probinsya, pero dapat hindi kuntani kuno amo sini. Sige, lang na gid ang ako na tempo, hindi ka na pagbalik sa inyo, madam. When naman kita mga kabira may nabiling nga tempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition.
Mangin kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa riwat sa mga kauturan nato. Christmas in the air, you can feel it. Para sa aton nga Bombo Radyo Christmas Countdown! 68 days to go before Christmas. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world